ng dialysis center sa Iloilo City, dako ang mabulig sa mga pigado. Samtang 14 stations dialysis center sa San Isidro Haro, ginatukod na. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas nga madamo na sang nabuligan ang uswag dialysis center sa distrito sang Molo. Suno sa alkalde, umpisa nga nag-operate ini halos puno na ang schedule sa mga pasyente nga mapa-dialysis. Gani, para mapasangkad pa ang pagbulig sa mga Ilonggo, ginpabutyag sang alkalde nga nagsugod ang pagpatukod sang 14 stations dialysis center sa distrito naman sang Haro. Mas malapad ini kay makaakomodar sang madamo nga pasyente sa sulod sang isa ka adlaw. Nag-create gid kita da sa mga positions. May doktor kita, may nurses kita para sa aton dialysis center dira sa Molo. 3 na ka stations, meaning to say sa kada adlaw may ara kita 6 ka pasyente nga pwede ma-serve. Kaya 4 ka oras kada isa. May ari pagid kita nga ipaobra diri sa San Isidro. Ang San Isidro ta mas dako-dako niya. 14 stations ni. So gapadako-dako kita nga gapadako-dako, no? Ang 14 stations 28 ni ka pasyente aton ma-serve. Nakita sang alkalde nga importante ang ikaayong lawas sa mga pumuluyo kag dako ang mabulig sang dialysis center sa mga pigado. Sa baylo nga ila ibayad, mas makakinot ang mga pasyente bangod libre na sa uswag dialysis center basta makumpleto lang ang mga rekisito. Ang ginpadamo taning dialysis center part ni sa aton Wheels for Inclusive Development ang sa H ang health. Sige unta ni ang mga dialysis center ta kay nakita ta kadamo sa mga pigado nga Ilonggo nga nagakinahanglan gali isang dialysis kag kamahal sang gastuhon mo antes nga makapasigi ka sang dialysis mo. May bulig man ang PhilHealth pero balaan ta limitado na ang bulig sang PhilHealth. We will try to construct more dialysis centers para mas damo pagid ang maserbihan ta. Ang health o kung ikaayong lawas sa mga Ilonggo ang kabahin sa ginahatagan importansya ni Mayor Jerry Treñas kag sa sulod sang 3 ka tuig sang iya administrasyon nag-level up man ang health services sa Iloilo. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas nagpasalig hindi makaapekto ang 4-day work week sa mga transaksyon sa Iloilo City Hall. Nagpasalig si Mayor Jerry Treñas nga hindi maapektuhan ang transaksyon sa Iloilo City Hall apisal sang temporaryo nga pagpatuman sang 4-day work week o kon Lunes tubtob Huwebes nga pagtrabaho. Nahibaluan, nag-epekto ang ini nga schedule subong nga semana bilang pamaagi sang lokal nga panguluhan para mabuhinan sang isa ka adlaw ang pagtrabaho. Apang ginpalawig naman ang oras sa sulod sang 4 ka adlaw. Suno kay Mayor Jerry Treñas, hindi lamang syudad sang Iloilo nagpatuman sini kundi pati man ang iban pang katatatapan sang gobyerno. It gives you more time. This is going to be temporary. I hope the Ukraine crisis will be resolved soon para nga mabalik naman ang normal nga mga presyo and then we go back to normal. No? But in the meantime, I think we have to do our share. Nabasahan ko kita sa periodiko, Supreme Court, the RTC, the CA, tanan sila nag-adapt sang 4-day work week. Dugang pa sang alkalde, apisar sang 4-day work week, hindi naman maatrasar ang mga ulubrahon bangod siya mismo ang nagatrabaho bisan anuman nga oras. Nagkonsulta man siya sa Civil Service Commission ka nagpasalig nga maaksyonan ang mga problema. No problem. I think except gambal ang civil service nga base may mga important nga mga bagay nga dapat aksyonan. You know, ako 24 hours. I'm mayor 24 hours so if there's anything important we can already act on it even if in the office hours. Ang transaksyon sa Iloilo City Hall ang nagaumpisa alas 7 sa aga, tubtob alas 6 kasi Sidmon sa idalom sang 4-day work week. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.